Action Radio Philippines Standard Time, las 10:09. This time check. Standby sa Action Night Patrol magasunod sa dili gid lamang malugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Eric Magbanwa! Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon! Eric Magbanwa! Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kaghandurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon! Eric Magbanwa! My God, I hate trucks. Action Radio Philippine Standard Time, alas 10:11 na sa atong sinipapalagad sa Action Night Patrol Program. Dili na kayo nag-check pa nga kung team song doon na dula ang team song ko diyaw. No? Dali lang anay, kaya gina-check na aton sini. My God, I hate trucks. Oh, hindi na sa amo rin. My God. Oh, harap pagid. Oh, liko na ang team song tanoy. Di na to nabutang akong team song to. Sulit-sulit ako presidente gigantas da karon, no? Wala to nga akong team song oh. Ano na tabo da base sa piyak, no? Oh, liko na be, check anay da kay medyo nakaproblema ang ato sining computer, no? Anyway, ang ato sining pagpangalagad sa nabilin nga 48 minutos magadulong kita sa pila ka mga balita kag informasyon karon nga gabi sa ato sining palatuntunan. Isibo ng orasan sa inyo sa Marilaw, Action Radio Philippines Standard Time, alas 10:13 na. Sa liwat mayong gabi Bacolod. Kamusta mga suki naton sining matag para mati karon nga adlaw Biyernes. Uy, pizza 10 na ta. Dali na lang Mother's Day, oh. Biyernes naman nga edisyon sa inyo sining palatuntunan sa kadanda liwat naman naton nga maging kabulog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Ato sila mga correspondent sa pagdulo naman sa pinakaulihi labas na tipon ng mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry sa aton sila kapolisan, Central, Southern, kag Northern Negros. Dala na napulok ang mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton sinimata kadurungan oras sang kagabihon. Ang aton sining Patrol 2 Crosswind Patrol. Kay na pa nagkanamiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod, agod liwat nga bantayan, kagimulsuhan ang Biyernes nga edisyon sang inyo palatuntunan. Anano pa nga mga eventualities from where the action is, ara si Action John Diaz, nga mag-responder back to back sa aton nga piloto Action Ninyo Bugina.
Update sa COVID-19, national kag international news. Breaking news, flash report. Kinatutukan nila ng aksyon ang Defensor. Opda magkita sa ato sila technical partner diri sa Studio A, Broadcast Engineer Delmar Badera, back up diri sa ato nga IT expert, Sir Elroy Dutilios. Transmitter sa Control Tower, Barangay Tulog, Syudad sang Bago, Puwersa ni Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Pinyalan. Ang inyo sinilagad ang korman sa sininga palatuntunan Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa nabiling 46 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! First portion sa atong sininga pagpangalagad ginadulong sa iyo sa kalawan sang Sining ginakabig nga super typhoon nga si Kiko. Nakitaan sige lamang nga gabi alas 7 pinakaulihi ang mata ni Typhoon Kiko. Ara na karon sa kalayoon nga 190 kilometro east-southeast sang Kalayan, Cagayan. Nalagyapon ang pabaskog hangin nga nagalabot 215 km per hora malapit sa sentro kag may ara nga pagmulumadlos nga nagalabot sa 265 km per hora na may katasigon nga 15 km per hora. Mga lugar dito sa area sang Cagayan, Apari. Agay pintalob na sa storm signal number 321. Diri sa aton, pasalamat kita kay daw hindi nagid man niya sa dogid naka-afekto ning si Bagyo Kiko magluwas nga nagapaulan diri sa pila ka mga banwa kag syudad. Sa pila ka mga probinsya sa Western Visayas, dala ini sang southwest monsoon o kon hangin habagat. Again, sa mga nag-i-star sa kabukiran kag mga balay nga nag-i-star sa igad sang kasubaan, amo man sa baybayon, ekstra lang nga pagalong mag-alerto lang. Say man sa aton nga mga mangingisda, nga luyag pa magpalawod karon sa kagahon o lualigmat lang sang tiyempo. Una ka ba sa ato sa palagad update sa Bagyo Kiko? Kinadulong sa inyo sa kalawasang sa Bagyo nga si Kiko. Kinadulong man sa inyo sa kalawasang Dr. O sa ato nga mga ka-aksyon, ayaw gid magkalipat, ha? May bakuna, magpabakuna na. Pag naganubo sa Gismil, ang mga COVID cases kada adlaw nga na-record sa bilog nga Pilipinas. Grabe, no? Kadabi adlaw tag 10,000 abi ang halimbawa bago nga kaso ng COVID-19 hindi imposible mga malabot naman kita sa 3 milyones ni before the end of December or 2021. Bino, hindi magnubo sa 10,000 mo.
ang bag-o nga mga cases na ka-record sa Department of Health. Kahururbaan. 106 dias pangadaan ang nabili no, Paskwa na. Tapos may nabili pa kita nga bali 113 dias. Goodbye 2021, welcome 2022. National kag local election pa. Gaway naga-improve ang aton nga wala naga-decrease ang number of cases ng COVID-19 sa pungsod sa Pilipinas every day. Hindi maayo ni. May mga doktor to nag-resign sa PGH. So hindi kin magwanta ang number of cases ng mga bag-o biktima ng COVID-19. Diba na pa sa sagwa naghulat nga chansa nga maka-confine kag mapasulod sa ospital. Lapoy na gid ang aton nga mga frontliners, labi na gid ang aton nga mga doctor and nurses. Muna nga once and for all kung may available nga bakuna kag may mga bakuna sa barangay, pasulit-sulit ay perming nga ginhambal magpabakuna na. Update nato sa COVID-19, ginadulo naman sa iyo sa kalawan sang Santon Plus Serval Capsule. Anti-tumor, anti-cancer. Nakabulig ang Santon Plus Serval Capsule. May cyst ka, may goiter ka, tumar ka lang Santon Plus Serval Capsule. Para malikaw ikaw sinatawag nga prostate enlargement, nakabulig si imong Santon Plus Serval Capsule. Nagabulig mo ninyo panubos ang blood pressure, nagabulig mo ninyo panubos ang sugar level, anti-dengue. Santon Plus Herbal Capsule, nagabulig man normalize sa katon nga platelet. May lamang ini sa mga benepisyo nga imo makuha kung ikaw adlaw-adlaw nagatumar Santon Plus Herbal Capsule. Kagiradulong sa Aksyon Public Service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippines Live, alas 10:23 na. Tanbay sa observation report sa ato sa Patrol karon dugay-dugay. Magakuha naman kita sa isa ka winner sa nagapadayon naton nga abanse pamasko. Atong nga mga tagpalamati. Ang aton siring nga pasada pa premyo panalo 2021. Sino naman ay ang mga daog nga driver, taximan, e-bike, o kung POJ, bantayan nyo dugay-dugay. Ato mabunutan ng ngalan makabaton sang 500 pesos. Uy, sa wala pa naka-claim bala, i-claim nyo anong premyo diyo sa Aksyon Radio. Wala din ma-claim mo na premyo nila 500 pesos si Ricardo Sagara, taga Homesite, Bacolod City. POJ driver ni si Bernardo Tahan, taga Puro Kaingin, Barangay Singkang Airport.
Milrose taxi ang iya sinigi na maniho. Uy, kuhaan nyo na inyo nga 500 pesos Aksyon Radyo Bacolod. Ang aton winner, taga Burgos Extension Bacolod City, si Roland Buyo, jeepney driver. Waya may makuha premium, hindi ka 500. Ay, hindi ka makuha sa 500 yun eh. Ay, Kanugon, Freddy Garingalo, taga Barangay Stipanaya, Bacolod City, din ka na ya. Jeepney driver man yun, awat pa rin 500 pesos. Jonathan Artos, taga Barangay 19. Oy! Jeepney driver man, kuha di mo nga premyo sa Aksyon Radyo. Uya-uya ka mo magkuha 500 nyo. Sus. Rosel Calera sang Purok Mahimayaon, Barangay Bata. Tricycle driver, kuha di no imo premyo sa Aksyon Radyo. Kag Antonio Flores, taga Gonzaga Village, Bacolod City. Driver sang e-taxi. Yawat pa ni 500 sa inyo. Ay sus. Uya-uya ka mo. Ka bakal bugas kang sudan. Bando maano nga makakuha premyo kamo do nagapawala lang. Buot sa inyo. Hindi ka makuha 500 pesos? Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 10:25 na. Ari na si Aksyon Jan Diaz. Patrol 2 sa Sining Observation Report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, Action Night Patrol Field Reports. Yari sa Aksyon Jan Diaz. Observation Report sa Patrol. Jan, may gabi. Daw liputon takaulanaw. Ara naman sa? Kay na naguntat sa buong dumabagya na naman sa mga bundak. O mayroon ka naguntat sa. Pag agalili ko sa bintana, naguntat sa. Hadyak sa gurusakon. Uya sa simo. Uya sa gurusakon. Paano hindi mo uya imo nga tama na naginulan? Ano man nga hindi ka bawi-bawi negosyo sa Bacolod kung sige inulana. Laban. Dapat kaya wala ulan para nami lang panahon. Ulan ka lang kung kinahanglan doon. Ulan ka lang kung kinahanglan noon ulustuhan lang ba dapat, no? Abi ko ba kay nabituon din nga kung gili kay ano nagili damo biso mo mga tower sa Bacolod, no? Kasi ka makita may mga tower subong pero klabaran ni giro ka dito bla. Kay may mga sugagid sa may pinakapunta sang tower color pulado a kabilog. Naayos sa mo na bisan din lang abi maribot do ka damo ka di mga cell site nga makita. Kay panawag ni sa kalabanan na balila tower ko no. Lain man yung tower. Ang tower yara daw sa downtown na lang Dumont Tower. Lain mo na yung mga cell site niya. Okay, ini ano rin mong, no? May iyagiriyan ka mga telecommunications company actionary ka. Pero may bang Biyernes, nga do kaluya. Mutluya sa Biyernes ka, no? Kaya nabinulan, di kayo sa turutin pa, no mong? Wala, labot sa nagaulan, ti ang bulsa, guro kaduluman mo. Isa pa na, no? Duga nga, nabasa, guro bla? Laban. Ang bulsa nabasa, doon nagkalapudpod ang tanan ng mga unod. Ulat-ulat na lang. Amo lagi ang balik, unata, ang tubtob maunat. Binata, tubtob ang mabinata. Kung hindi naging kasarang, pawayo-waya na. Kaya layo-layo pa. Pinabakadlaw daan na lang alang, bing nalok sa ni Rick. Biyernes, 11, 12, 13, 14, 15. So may mga kinsina sa Sildo, na doon si Mana, pa sila bato, 5 pakadlaw nga gulugwanta nila, Isip-isip ka mo na yung sugod mo asa. 11, 12, 13, 14, 15. Ay, pero kabalo ka, basta ganimang toto nga na Setyembre, may kilala ko lipay, kita yan? Kaya tiyambala, lapit na October, November, December. So, tanan yung palabuto na muna sa December, malipay yun, ano sila tanan. Kaya bila na ng kabulan namin nabilin, pero mga ginikanan, nagapuryaot man. Kaysa Lunes, may klase na. Lapit na lang, no? Klase naman sa mga public school. May mga taxi nga nagabiyahe, tamo balaga monitor taxi driver, black sonereka. Kalabanan, mga taga OTTG, kaya nga naka-entry naman lang sa ato, makulat-ulat na kamo Kung maboy na, saan ka mo saan tagagabot, ti inyo ginano? Yadi man ko mo anyway, sa mga dapat ang obrahon sa ito makakson mati-mati lang, no? Nami na ang panimpo sa mga gabi, galing kay Tinggal, duara gyapon sa kalangitan, do nagabagya, kag do nagapangilay sa gyapon. Alerto lang sa tanan, aligmat lang, no? Para malikaw ang nanomano, karabi ka preparar,
hindi andala karon action Eric. Pero kung maglibot ka sa Bacolod, bisan sige ulan, siguro tama tigid man natin luwan may mga drainage, even gani dalo magsaysay nga flyover do wala masyado kung ano nagabaha do nga area. Ano na balik ko Jom Marie Vargas ng gabi kasi Jom na digil so yan ay kami nga duha. Abala masugot naman kami yan. Nadason si Mana, biyaw na naman namon dira ang sa may kadto sa may barangay 1, barangay 2 area sa creek direction Eric kay para ano na tiyang amphibious excavator nila. Maranda din na naman dira sa may mga suba dira no. Kabalo ka bali na tindo ano ding sa may barangay 10, sa may barangay 8 i-expectaron mo gina ang balas na kung ano may gon na dulog na. So, dapat liwaton na nila liwat. Usuyo na nila liwat, no? Pero dapat man, ang mga nag-a-install kinisan sa bahay, hindi man pinagusto ha, boy. Kaya para malikawan ang mga pagbaha kaangay sini-action direct, no? Ang kaluluoy, hindi ka nalabay na mo, na bala mo bus, ano, pwede magitaan kita magi, nga daw may mga tulot-tent lang ang masilungan ang mga watcher sa ospital. Dahil sa Corazon Locsin Montevideo Memorial Regional Hospital, di ka man pwede ka butang tent sa guwasang ospital, kaya tiwag man sa nagkakaigo nga lugar. Pero kung mag-ulan, kung pininsagin sila, amang namon kung wala man natin sila pangayo, tobi magagang inulan, at tindugan na imo gurong ayawan, gurong watcher, de. Dapat may gabulos-bulos na di sila, tanay, no? Kung managamantal, ganun kayo kung layo, man imo lugar, dubudlay, magkaroon magpabulos ka, kahit i-plipe, panakon, baka mo na rin pagkaon sa mabulosin mo. Pero kahit di ka mag-ulan, blawag ito lugar yung pasilungan, gagamay sang waiting shed, subangan sa ospital, tani kong ginubrato sa may singkang tong adawil teaching shit tani diri na kinuna ubrado sa meno no sa may tubang ospital kay nanon gibugin na masilungan sa area sang regional hospital amo na biti ang mga watcher lagi na nagatinero labot sang mga watcher nga dala sa house ba ginabutang ni barangay Kapitan Madeline Diaz kag sa Jonathan Diaz dala mismo sa area sa barangay 18 pero may ara ginapon na sobra bala kun di ba kay Big Truck na dalang standby tikonsrado ang butika sa tabok sa ospital si Drasley puro po na yun ayos lang galikiti ko magtulot-talit lang abe o kung wala nang tayo mag-ulan perting ambit hindi daw ka sarang dala kung makasustari reguliga matindog ng iban dapat maano gid sila puno pa hunay-hunay gid action ereka galikiti nga gawi ko may tsimpo nga makapahunay nga gawgid gay para kung maglain ng tsimpo at sa may energy ang tanan dala nga mga watchers nga nagabulubantay action yan. Katon kapulisan, ari na ho nagalibot na sila sa mga gabi, nagakandak ng Police Visibility Patrol checkpoint. Bisan di niya, basta mas patan niya maka-checkpoint sila, madulog yun mong. Why niuntat, no? Sa mga pamangkot na ito ng mga ka-action kung di gadong police, why niuntat nila checkpoint. Adlaw gabi niya nga libutay ang ila, tugtong may gasolina, why good problema. No? Kahit tiko may gasolina ang ila patrol, kundi naman sila nakakalibot na kahit limitado naman nilang mga budget natin sa gobyerno. Tiko yung mga bulig, naman na ganun sa mga rigosante gatag sa dugang nga bulig aksiyonary kay para matuguhan. Bilis makulo, doon mga na problema, kaya daw lang masyado ginaosang gina-extend bulig sa mga police special kung mga tulutugong kaya medyo gamay-gamay gid man ang ilang budget action Eric no. Pero sige nalibot nila kandak sa Police Visibility Patrol kay nasa Oktober perting pamito ni Salvacion. Ni Salvacion sa makapto sa mga drive sa lalakyan. Ara kami ginasugat tanay sa Marisal gatos lao perting pamito sige gida no. Abi na mo ko sino tong garanda di sa dalanon sa plaza nga korte kay lawig sa mamito kita yung mga reaksyon sa Jupiter ang senyales yung gatabok na sa intersection point. No, may gabi da kay Salvacion kay sa talang nga kung isang station number 2 kay kumpare Kabra Idol Police Captain Paul Vincent Tendon action Eric, no? So, paano ka-action mo ng pinakauling nga sitwasyon sa palibutan sulad sang Bacolod subong mga gagabihon. Standby karon ang detalye sa nagluntad na kung ikasangay sa kabay bus operation sang pinayari kapita maka-action ang kabusang itali sini hapon may baybas sila subong adlaw ara na naman duwelong tatana di nga baybas operation pinakalain syndicate ara na subang sa opisina nila dito man nagkandak sa baybas dito man nagbaligyang tuntoya noong drug personality action Erika pero sa tatrang yung maka-action tandaan nga isa
aton man sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat ginasyon na John Diaz sa 30th Observation Report sa Patrol 2. Balikan tarang siya sa isinidugang aksyon balita sa balik nga pagpalagad ni aksyon John Diaz. Ang report sang Patrol 2 ginadulo ang report sa Patrol 2. At the same time, nakashare na sa Jerry Azero Jr. Good evening. Terry Simpronyong, ngayong gabi. Allen Marlinco, good evening. Butchoy, ngayong gabi. Kay Diding Alohamiento. Shout out na kay Pauline Joy Aguilar sa Fortune Town. Alin rin sa Banawa sa Binalbagan, Wilin Aguilar. Danny Siot. Aksidente naman ko na sinigaranda. Toto Danny Siot. Imbulbado na aksidente sinigaran. Wala, botsa tong motor nga gin. O tricycle generado sa Isuzu D-Max. Agot Tiverio, dira sa Punta Taytay, may gabigid, Nanay Mary Sigobian family. Kamusta dira sa Tata Iti Carmona sa may Punta Taytay? Labi na kay Nanay Mary Sigovia da. Sa mga Alila family. Yunila Tarusan, may gabi. Dira sa may Purok 20, Barangay Alangilan. Rosemary Canto Tolosa, sa Barangay Kabug, may gabigid. Kay Mr. and Mrs. Frankie Aluhadon family, happy listening. Si Risita Orita Kahuraw, check attendance lang. Mi Lily Oligo Santangob, kag si Donald Kabasag. Ayong gabi ilang dira. Kay Elias Bandada. Ayong gabi dira kay Elias Bandada, no? Ga-monitor man sa aton galiyo. Sa aton sila pagpalakad. Paring kita lang sakay sa Tokyo, Japan. Pare, kamusta da? Huwag kita da. Edgardo Villafuerte, mayong gabi.
Kay Madam Starmayo sa Minnesota State, USA. Good morning! Para ba sa report na aksyon for dita, dahil lang, kay ari na makuha kita sa ato siling nga winner. Sa aton siling nga pasada, papremyo, panalo 2021. Sino naman ayhan ang mapalaron? Ari na siya. Pasada Papremyo Panalo 2021. Samtang nagabiyahe, magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Pasada Papremyo Panalo 2021. Basi, ikaw na ang tagdog sa 500 pesos sa cash sa kada adlaw. Dari lang sa #1 AM radio station. Magkuha na sa entry form sa good na kamasakop sa Pasada Papremyo Panalo 2021. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 085 Series of 2021. Ari nga ato siling nga winner. Ang aton winner isa ka tricycle driver. 48 years old, taga Barangay Mandaragan, Bacolod City. Congratulations, 500 pesos. I-claim na diri. Ang imo premyo, dala lang isa ka valid ID. Congratulations, Ricky De La Peña. Ricky De La Peña, 48 anyos, sa Barangay Mandaragan, Bacolod City. Tricycle driver. Ikaw ang winner sang 500 pesos. Claim your prize diri sa Radyo Bacolod. Again, dala sa imo siling nga valid ID. Congratulations. Pasada Papremyo Panalo 2021. Samtang nagabiyahe, magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Pasada Papremyo Panalo 2021. Basi, ikaw na ang tagdog sa 500 pesos sa cash sa kada adlaw. Dari lang sa #1 AM radio station. Magkuha na sa entry form sa good na kamasakop sa Pasada Papremyo Panalo 2021. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 085 Series of 2021. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Pabalik diri sa ato pabalagan, maayong gabi dira sa kay Joanne. Joanne Padayon nga nagamonitor sa Aksyon Radyo Bacolod. Kay retired police colonel, my good friend Placido Hintoleyo and family dira sa Barangay Sumag, Bacolod City. Greet ko lang si Maninay Clarita Tampipi, birthday yasubong. Uy, birthday ni Maninay Clarita Tampipi. Maninay, happy birthday. More life, good health. Alin kay Maninoy Rimo Tampipi. Sa imo kabataan na binigay kay Toto Clark Tampipi. Alin man kay Mr. and Mrs. Ramon Caglilia Taton. Taran sang Gardenville, Subdivision, Barangay Tangob. Happy birthday, Maninay, my Clarita Tampipi. God bless. Monitor gis Maninay. Oh. Maninay, pila ka na? Maninay, guro mga 30 tahon ay. 40 tahon. Idlaw na ko kay Maninoy, remote ang pipi ba? Wala ka mamasya sa akong tong kalanaan ba? Okay, sige, check ta naman niyo. Pag ano ning aksidente naman. Ay, si Tinta ni si Maninay gali. Bagay ang edad niya kasaka na. Pero ang itsura ni Maninay Maclarita, daw hindi, yes Tinta. Ako do 40 taho, 50 taho lang. Maninay. Di ba Nini Rimo, di mo mabalaan nga senior citizen naman.
Kung makabayo gani pag maka-isputing, hindi manino ito, 50 tahon, 40 tahon man. Ay, Bertio. Sige. Kay Alma Lapitan, da may gabi kay Inday Alma Lapitan. Nonoy kag Cherry Duario and Kill sa maamay gabi igid. Si Alma Lapitan na naglis pulupandan. Pre, kumbawa, ayos lang pre. Ini paring kinalo sa guys Tokyo, Japan. Manang Jocelyn Song Komedya sa Barangay Jess, da mayong gabi igid. Kami ito lang happy listening sa akon ka mga barangay. Bugtaw, Panakyaw, Iona, from Sir Nathan Maid. Ay, Nathan Borromeo. Swerte ka. May kuan ka ha, may piti ka ha. Mga taga Basro da sa Sumag, may gabigid ha, mga taga Basro sa Sumag. Kay Mr. and Mrs. Marino Jerry Tiveros and family, kay Maninay Toto Chong sa Apol Restaurant, Bambam kay Bimbim kay Ching, mayad nga gabi mayo lang nga pagpaurok-urok. Maninay Sanchamor, Maninay musta ka da? Way kita do. Kaloy kag may bibidor da sa Rosario Heights, ara sila da. Pero sining Doc Flor Lingamin, Carfio gali, professor ko na sa graduate school sa CPSU. Okay. Salamat gid Nathan Borromeo. Ayos, ayos. Sige, set na report na Aksyon Fodita before mag-commercial break kita. Aksyon Roger Guti pa huway-huwayon talang anay. Aratsada na sa buwas Sabado night. Line number 2, report gika sa Silay kag area sa Talisay. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon Rofo, may gabi, please come in. Yes, sa mga direction na Eric, kada sa atin man sini mga kaksyon, yari madulot ang sini nga balita sa siyudad San Talisay, isa ka wanted person lang kintakot sini sa nga kapulisan. Ining suspetsarin gila kay Ronald Harubel Ihabilyala, 56 anyo sa Parigon, may asawa, pumuyo sa barangay Zone 15, siyudad San Talisay. Gidakop ini siya kay na mga Jess, antak na sa nga aga, sinamitan iya nga duog, iniangot iya sa warrant of arrest sa criminal case number 20-8802 para sa kaso sili na grave threat kag no bail recommended ni aksyon na Eric. Ining warrant of arrest gin-issue ni Honorable Judge Maria Hicilia Hanina Sanchez Tan sang MTCC Ciudad San Talisay kagway sa ini Agosto 20, 2021. Ininambitan karon nga persona detinado sa may custodial facility Sang Talisay PNP Station.
Report direkta diri sa akong ginamtangan para sa Aksyon Night Patrol. Ako naman sa Aksyon Lupo Dita Jr. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ayos! Salamat kay Serofo Dita. Live report sila kag-area sa Talisay. Ang report ng Serofo Dita, ginadulo naman siya. Maninay Chari Salvacion sang La Carlota City. Huwag kita da. Kativer, good evening. Siling ni Hent G Mid Hardero niya, good evening. Action Eric. Mas nami ito ang daan mo nga background sound of music. Crazy Bogey. Oo, nami ito na ito. Kaling ka ginamute sang kwan. Ginamute sang Facebook. Kanugon sang program tanga dulao sang Facebook. Copyright eh. Kung hindi copyright, katulad si isang Team Song Kusubong, hindi niya copyright, hindi niya pag-mute sang Facebook. Pero kung copyright nga music, Bal David, i-mute gid dulaong isang Facebook, kanugon. Kanugon kayo nga madula. May harap kit porso ko sa vlog nga gamute ta. Basta balok ako mga commercial break na endorsement live. Why na iya kay hindi na pwede sa Facebook ha? Mga fans ta ha. Basta gamute gani matik na gina-endorse kita sina hindi pwede sa Facebook. Okay? Clarex. Good morning, Bacolod, watching from other part of the world. God bless us. Always kindly greet my Mama Marlene Padronya and Papa Pabli Padronya at Purok Higugma, Barangay Tapi, Kabangkalan City. Alin kay Rosmond Bosque Padronya. Hey Rosmond, musta ka da? Pagbalik sa Action Night Patrol, balik ka report. Final report sa ato si Patrol with Action John Diaz. Pagkatapos lang, ato importante nga mga pahibalo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga gala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo.
matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, Uternate dahon sa insulin. Voltaire handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nila! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita.
komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Balik diri sa ato mapalakas may gabi dira kay Barangay Kapitan Madeline Diaz sa Barangay 18. Kay kumpare ko dira Jonathan Diaz, senior. Pare, musta ka da? Kay Jonathan Diaz Jr. Monitor man sa ato sila papangalagad. Kay Kuya LR Contreras da. May gabi no? Kay Kuya LR Contreras. Happy birthday sa kay Dave Perez. Dave Perez, happy birthday. More birthdays to come. Greetings coming from Merly Perez. Nga love. Salamat. Kay Madam Edith Yanson Binuman, ang pinalangga nga Iloy ni Police Major Wilfredo Binuman Jr., ang hepe dira sang Valladolid Police Station. Kapisan nga hepe da. Good evening. Kag sa mga police station membros ang kapulisan nila sa Banwa sang Valladolid, no? Good evening lang Kay Inday Blasada, mayong gabigid. Kay Mayor Miravalles da sang Valladolid, kag kay classmate ko Vice Mayor Roel Yogori and family. Siling ni Kuya Ramram Rojo, the good PM Kuya LR Contreras cares. May piti kag may tama si Kuya Romrom Rojo. Yung kanay kuyang bata mo na nga gapud-upoy kasi mo nang imubla anak na. Sunod yun na sa imo yakap pa Kuya Ramram. No? Yun nga lang sa anak mo na. Sa kay Kuya Darrell da de la Cruz, mayong gabi man. Kag sa mga miyembro sang Amity Volunteer Fire Brigade, mga mapisa ni nga mga volunteers naton sa firefighting unit sa monitor gid sa ato, no? As always, mga taga Chamberda, mayong gabi gid. Kag mga taga Bacolod Fire Station, ka-monitor man kada gabi diri sa inyo para tuntunan. All station commanders from 1 to 10. Good evening. Kag sa miyembro, kag mga opisyales sang Bacolod Eagles Club. Advance Merry Christmas kag advance Happy New Year sa inyo. Way kita da. Balikan ko si Aksyon John Diaz sa patrol. Balik kapag pangalagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Action John, sa balik report, please come back. Na-recover action na rin masobra 300,000 pesos na balor sa ginasuspetsuhan Cebu sa bypass operation na ginpatigayon sa Philippine Drug Enforcement Agency Special Enforcement Team sa Dalan na Rosariaga, downtown area, di man mismo sa Siyudad ng Bacolod.
arestado mismo ining ginakabig nga subject gid sang bypass operation isa ging kilala kay Kim Kubchand. Kim Kubchand, isa ka half foreigner ni sa aksyon na Eric. Legal ang edad kay residente ko tumandok sang Puro Cagaycay, Barangay 2, Radsang Bacolod. Sunod diri kay PDEA Team Leader Intelligence Agent 1 Bamboo nga kapon sa nagkandak sila sa bypass operation, duha ka separado, apat dinadakpan, ginenterrogate ini nila sang mas maid-id pagid. Tugtog nga nagakuha sila sa dugang impormasyon nga may iban pa nga persona nga may mukaupo dila nga nag-engage sa pagdusok o pagbaligya sa illegal nga droga. Tugtog nga nakuha nila ang impormasyon o kanang contact sa hindi kay Kubchand Action Eric nga ginaligar nagabaligya man sa binulto nga sa siya isang illegal nga droga. So diri kay Bamboo nga ining si Kubchand ang ginatransact sa mga otoridad kagamamo gid kinako ang supply sa illegal nga droga nga ginpangayo si Dri. Tubtob nga according diri sa iya nga 50 gramos gid sa illegal nga droga ang nadala nga konserihin ini may estimated market value nga 340,000 pesos nga ining drugs action na rek nakasulod pa sa karton na balakaw nga katol nga ginabaligya action na Eric. Si Kubchand bangod sa kadakoon sa supply sa illegal nga droga nga nakuha gikan si posisyon ang karon ginakabig bilang isa ka high value individual kag siya ang ginalink man sa regional drug watch listed individual sang aton nga PDEA. Ginapangkuha natin sa pagpayag si Kubchand kaya drigin panginwala ang iya ang mga na-recover ng illegal nga droga kag sunod-suyagin sugo ginamang sa isa ka persona nga wala niya giningadlan nga magduhol sa 1,000 ka peso sa isa ka lalaki dra mismo sa downtown area action na Eric. Sa piyak sini preso sa gyapon sa custodial facility sang PDEA ini si Kubchand kag natanan pa sa kansang kaso nga paglapas sa dahi nga nagadumili sa pagbaligya kapag upot sang illegal nga droga. Balita gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa bato na sa aksyon na sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat gid Patrol to, salamat aksyon dyan. May palagas, ginatamiyaw lang ni Roger Toricarion, si Kuya Ramram Rojo. No, si kay Kuya Ramram Rojo, ginatamiyaw kagid ni Sir Roger Toricarion. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sini naman ang bahanon Action Night Patrol Program. Biyernes ng edisyon bagatakop, balik ini buwas Sabado night. Ato sini nga mga patrol unit reporters in action nga napangalagad karon nga gabi. Action Rofo Diita, Action John Diaz, back to back kay action ninyo bugi ng ato kapiloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol. New Center Action Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madara, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT expert Sir Elray Dutilios. Transmitter Control Tower dito sa Barangay Talok, Silang Sang Bago, si Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñalan. Sa ngalan sa mga station manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong alagad ang kurman sa Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagasaling adios amigos, hasta la vista, ayaw magkalipat antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo siya papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo.